Salamat kayo sa pag-support sa aton nga Harana Live sa Short FM 101.5. Okay, oras ato na alas 3:42 na sa hapon. Medyo na late kami gamay kay medyo may gamay pang agin sit up no. Sige lang, wala mang problema. Sa kita sa mga alas 6 sa mga hapon. Okay, mamati kita sa unang pagambaw ni kagrupong Victory Yermo na sa barangay Talsa Numangas. Doon nagpaminsal pa siya sa buwan. Doon ginaplanuhan siya. Okay, ang iya pag-ambahon, siyempre, ang manamin isang uyat-uyatan, kag lumuon. Okay, ang kuring. Okay, palapakan natin mga kagrupo, mga ka-short. Mayroon dali yung pagkumati sa Talusan, di parang rida sa dalam Jan Mingo, pamati ka muda. Si Mrs. Galidad, Marilo Yermo, si Chay Kuni Bilyari, si Maninay Bergie, mayroon tayong pagkumati. Palangga ni Nining ang iyang akuring sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing mabuot nga kuring kalipay ni Nining happy sila sa bigining sa isa ka adlaw nga Sabado naglakat ang kuring, nagkadto sa disko, nagsunggot kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay aping. Kailo nga Nining, kay nagtalangison, wala sing kalipay, halos manginaon, sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, Permi lang ga konsumisyon sa pihak nga bahin subo man ang kuring wala sing kalipay kun wala si Nining apang kay anhon niya ara iya darling pinpin di sarapin di almasin naglipas ang oras adlaw sinimana damo-damo tao, pasyal sa may plaza Diktuman si Nining, kay masinulupon Diktuman ang kuringga si Kungkung Dito sa may plaza, nagkita ang duha Kalipay sa dughan, nagali na gumba Nalipay ang kuring, nalipay si Nining Story nga may happy ending Thank you DJ Feeds Bright Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Victory Yermo with kuring no. Sa mga mahilig na maguyat-uyat sa malumuok ka kuring no. Okay, so istorya sang nagsunggod nga kuring kay ang iyang amo. Okay, may ara na nga pinalangga. Kaysa mo giman ang aton mga kasapatan no, ilabi na gid kon anta na naton nagasunggod-sunggod man. Daw ang mga migad niya blakag migo Ang liga ni mga tipan nagasunggod-sunggod sila no.